Samtang dismayado ang labor advocate nga wala gid ginhatagan sa pagtamod ang pending nga hagna sa wage increase sa ginpatigay nga special session ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso. Sa interview sa Mob Radyo kay Wenny Sancho, Secretary General sa General Alliance of Workers Association, ginpahayag sini nga may national minimum wage na nga napirmahan sa House of Representatives sa apang sa ginbalik sa Senado. Wala sa gihapon sang tupa ang bangod ini ang natabunan sa mga nagkakalatabo nga kinagamo sa naligad nga bulan. Sunod diri dapat ini ang gintutukan kagatagan sa prioridad bangod apisar nga nauntat ng gyera sa Middle East padayon sa gihapon ang pagsaka sa presyo sa mga balaklon. Suno kay Sancho bangod ng kayo ng liderato sa Senado, kinahanglan may reform to work order sa mga senador kag ang hindi magtuman ang hatagan sa penalty. Dugang pa sini kinahanglan nga ipatuman man ang no work no pay sa mga senador bangod sunod diri unfair sa mga mamumugon nga paggusto lang sila kung maubra o kung hindi kag mabaton lang sa sweldo. Paatag sini dapat ang mga senador amo ang ehemplo sa prinsipyo nga ang public office ang may public trust.